Las 4:48 Action Radio Philippines Standard Time. Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:49 Action Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong hapon na naman. Yari kita sa Pebrero 23 tuwig 2021. Action na Marlon Hinubaya Action Reports Afternoon Edition. Santong Pebrero 23 sa 1918 sukat ika-103 katuig sa mga ngadlaw. Sa ipasar ang kasuguan kung Akta Republika nga nagatugot ni sa pagtukod sa national nga monumento para kay Andres Bonifacio. Nagbantog ni bilang amay sa Philippine Revolution. Tangod siya sa nga pagpakig-away para mahiluway ang Pilipinas sa pangginahom sa mga Espanyol. Ining Akta Republika numero 2760. Ginpasar sa Philippine Legislature. Ang nagpanguna sa pagnususirit sa kakasuguan. Amo ang anay Katipuneros. Tagabyan man ni Bonifacio nga si Guillermo Masangkay. Sa mga monumento ni Bonifacio makit-ani sa may surad sang Caloocan. May 45 katapak nga katason. Ginporma inigod ipakita sa publiko ang pamatuod sang ginatawag kadalagan. Ang nadisenyo sa mga aksyon. Sang porma amo ang national artist nga si Guillermo Tolentino. Ang makit-an sa monumento amo ang ginasuksok nga barong Tagalog ni Bonifacio. Sa ato sa mga maka-aksyon standby ha. Mayara kita sa gina-follow up. May ginaaligar, ginapatihan na suicide case. Nga natabo mga ka-aksyon dire sa Bacolod City. Ato sa nga patrol, dugay-dugay aton balikan. Ato sa nga check yaron. Sa nasiling tara, Pebrero 23, 1918. Sang gintugutan ang kasuguan. Nga mo nagpasugot mga ka-aksyon nga itukod ang monumento ni Andres Bonifacio. Tisa monumento ni Andres Bonifacio na makit-an nyo dahaw. Nga uyat na sang binangon itong kabot. Ang sa piyak nga kabot sa wala pusil. Ang mga upod na ni Bonifacio makakso sa monumento si Emilio Jacinto. Kinatawag nga the brains of Katipunan. Ang tatlo ka makaparian siya no ganing sikat niya tatlo kaparian sa Pilipinas. Si Gomez, Burgos, kag Zamora. May tatlo man kahagdanan nga salakaan ang monumento tanda ini sa tatlo ka mga centuries. Kapang ginahom sa mga Espanyol sa mga nga monumento ara sa intersection sa Rizal Avenue. Kaga EDSA amo ning isa sa pinakakilala nga landmark sa Besuran sang Caloocan. Pero masubo dali maka-aksyon bangod ang istorya ni Bonifacio. Kag sa sining nga monumento ay way na ginasapak, way na sa bungog sa mga tao labi na sa mga hobines sa mga millennials. Nagakadtogid lamang sila sa monumento pero ang tuyo mag-selfie-selfie, mag-grupi-grupi. Dapat tandaan kag dumdumon nga ang ligasiya kag inspirasyon. Kaginbilin sa mga bantog nga tinuga diri sa Pilipinas, hindi niya matupungan, hindi malabuan, sang subong nga henerasyon. Akabay pa nga samta nagalawig mga kaaksyon ng mga tinuig. Sa gihapon ng istorya sa mga tinuga mga pabilin sa gihapon sa ato sa paminsaron. Tangod ko badalman nato ng kalabanan sa mga ini, nagahatag ini sa maayong eleksyon, ay ban pwede pagani nga himuon bilang basihan o kon pala hinandigan. Sa ato sa mga helikiton sa matag adlaw-adlaw nga taran, inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hinubaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala.
Nanong mga tutukan na ito sa nga balita, una kita sabahin sang balita lokal. Balita angot sa paghikog. Ang ginatawag nga suicide incident. Ang pagpatay sang kaugalingon bangod sa problema nga ginaangkon. Sama sa may mga kaaksyon iniga katabo ni sa sulod sang balay. Yakatabo kon kaisa sa boarding house. Pero diri sa Bacolod mga kaaksyon, may mga hitabo man nga ang nagapanginmatay, ang naga-suicide. Ginahimo nila mga kaaksyon sa sulod sang mall. Kung inyo madumduman, kasang Pebrero tuwig 2017, may lalaki solterito naglumpat halin sa ikaduwang nga panalgan sang SMCT Bacolod North Wing Annex. 2017 ina mga kaaksyon pero naluwas tong kabuhi sadtong lalaki nga gindala sa ospital. May ginbilin to siya nga suicide note sa SD computer tablet mo. Ang ginhalinan to mga kaaksyon problema sa paghigugma. Desyembre tuwig 2018, isa man kalalaki naglumpat sa ikatatlong panalgan sang shopping mall SM City Bacolod. December 11, subo tumagod patay gito. Yadtong lalaki. Ang balita mga kaaksyon, subong hapon. May ara na naman. Nga kaangay sining nga insidente pero hindi sa SM, kundi sa Ayala Mall naman. Una sa balita, una sa aksyon. Ang report mga kaaksyon, ang ining tawo o kung ining persona naglumpat man. Dugay-dugay at ato sa nga patrol. Nag-proceed na sa bansang area, kagamayara sa mga mensahe, mga gipalapot na rin sa aton, ang ato sa nga mga kakilala, siling ko na proceeding na ato sa nga patrol. 4:55 Action Radio Philippine Standard Time. Signal lang sa ato sa nga patrol kung pwede na makasunod mga ka-action. Kay importante ini kay damo sa nagpadala diri sa aton sang messages. Nga siguro natabuan ang bala sa sulod sang sining isa ka mall. No, isa ka mall diri sa Bacolod City. Ang report is naglumpat eh. Nakakuha di atensyon sa aton sa mga ka-aksyon sa aton sa mga listeners sa sahi sa balita. Ano pa kinibang sa balita diri sa Bacolod, pagpatay sang tao ay non-stop, unlimited. Muna Nauklain ba matiano? Patay diri, patay dito, bao tiro sa wala, tiro sa tuo. Ang kapulisan di na kamo. Siyempre ara pulis ara ga duty sa police station. Sa patrol with Action John Diaz ring reported suicide incident. Action John, please come in. Action na ang patrol kita mismo live naga-report sa sulod sa ning isa ka mall. Diri mismo sa may syudad sang Bacolod may angot sa ning isa ka kaso sang paghikog nga nagduntad sa mga hapon. Kung na naging kumpirmar sang officer in charge ng police station number 2 nga si Police Lieutenant Joven Bogato nga isa ka lalaki action mar ang naglumpat gikan sa ika-apat nga panalgan sa sulod sang mall tupaya ground floor action na Marlon. Kung makita natin diri sa area actually gibutangan sang cordon sa palibot sining mga tunion maginingagaw na bawal lagi lang madug ining lalaki dala sa may area sang Corazon Locsin Monterrey Memorial Regional Hospital. Ang report medyo critical ang kondisyon sa ning lalaki pero ginahingagaw dala na sa may ospital. Malagay question mar kay actually sa sulod sang mall pasensya sa tubak action dila to pangalanan ng mall kay ginarespeto man aton sila gunot pa naton update kay take ko na to wala man sila labot no sining kaso nga ini pero wala to na investigasyon sang police station number 2 diri sulod sang mall action mar yung timing yaman, kay kung lang taon ta diri sa vicinity, may mga areas diri nga kung maglumpat ka, hasta ka lang sa sunod na floor mo, para nabi nga haling ka sa 4th floor, ang katuan mo 3rd floor lang. Diri sa isa diri ka portion, nga daw
timing diri sa naglumpat pinakadalom gid action mar ang iyang tupaan. Buti nga taas gid more or less kundi ko magsala kung kada ano di mga most probably 15 feet. So apat ka 15 feet mga more or less mga 50 feet direction mar. Kada floor baling katason is more or less mga 15 feet. Oh, Ang mga kada muna floor. ang kataason niya. Okay. So, times 4, mga 50 to 60 feet, no? Okay. Tas taas eh. Taas gid ang gagin na tupaan ga ano sa kuno mong ga kaya balakson mar. And then dirigid siya sa may ano pa rin piles panibing area. Oo. Kung sa din nagtupa ining lalaki mismo siniman nga mga trion. Alagyan pag sundyan sa mga tao, no? Yung tupan niya. Exactly. Kay actually tupad ni siya bala ka pasisa sa aton nga ano ato rin sa dampi sa may temporary office ang BFP sang Bureau of Fire Protection Action Mar. Dari sila sa tupad mismo. Sa No? diin na sa nga area sang Molakson dyan sa north, sa south, sa Baybar o kung sa bukid? Sa north. Sa north na sa ayon, okay. North ngayon. Ako na siya ang sitwasyon dari sa may sulod mismo sa Mall Cinema Trion. Kibutangan sang cordon kasi dala naman no sa Hospital Action Mar ining persona para sa pagbulong. May confirmation kita nga natabo gid ining suicide incident sa ning hapon gikan sa station commander sa station number 4 number 2 Action Mar. Diyan ka sa Molakson dyan, ara ka sa ground floor? Dirigid sa insidente ko sa rin nagluntad, ari ko di sa ulunhan kay Gabol Bantay kita diri no. Hindi magibig ka penetrate palapit sa area. Ari kita di no pila ka metros ng kalayon gikan sa crime scene Action Mar. Why man sa upo Action dyan? Ang info mo ba? Inisal wala pag gidbisang tulid gid na detalye kung nanukit ko may mga upod sa anong motibo kay ga-investigaro pang station 2 para pa sa subong sa may security office no sang ininga mall Action Mar. Kay may nakakita gid go Action dyan nga dito sa halin sa ikapat Madalgan. Yes, may nakakita gid. So dito sa gintineran niya sa ikapat nga Madalgan, basi kung may mga tao nakakita sa iya bala ka nagkalo istorya sa iya. Isa direct sang i-review nila Action Mar ang CCTV. Sulod sang mall kay tinaka-insuman na nag-function gid mismo. Wala nang kabudayan diri naton kay hindi kita ka pulo pamangkot sa mga pila ka mga mahimo sa si. Kay ang hulag di sa sulod sang mall do medyo stricto gid, no? So paglumpat Action dyan, why man sa ibang nga ginsangita ng lawas, diretso gali ito pa sa diretso, amo ni diretso na ground ko kay ina, sa pili nga area, diretso area nga diretso gid, wala may magbunggo, wala may magsangit. Dito gid sa naglumpat. Gagin ano dito gid plano ya, may mo ka dito sa maglumpat. Daw mo na bala? Anyway, ano na ang confirmation sa ning kaso, sorry, ang officer in charge ng station number 2 Police Lieutenant Joven Mogato. Sa sulod din mismo sa mall. Hindi ko ma-confirm ba? Pero ang information is from 4th floor. What thing sir, confirm kita sir, no? Confirm mo, meron. Okay. Ay, pag-inaction ma. Nakampas yung kahit kanina, critical ko ang sitwasyon, pero dala na sa boss naman, dala na tayo nila sa provincial. Okay. Lalaki siya sa, di ba? Lalaki, Akso naman mo itong confirmation, ang limitado pa lamang nga detalye ginatag sa ton sa station number 2 may angot sining insidente sang pagkikog sa isa ka lalaki gikan sa sulod sang isa ka mall Action Mar. Matamat kung dari goha kay na-identify kita dari sa area. At so Action dyan, may nag-send sa akong dari nga video sang pagdinalagan gid gani sang ano ho, sang pila ka mga gwardya sang natabo gid go rin ng paglumpat ya ho. Mga pila ka seconds ning ipadala sa akong yung video naman. Sige, sundan okay. Kevin. Yes, so far mo no, ang sitwasyon diri mismo sa area sang sunod sa Bacolod mismo sa sunod sang isa ka mall Action Marlon. Basi karon may kompleto nga detalye ang police station number 2 may angot 3. Mantayon sa tumaka-action diri sa Gapon sa Action Radyo Bacolod mga ka-action. Pindala na Action dyan sa ospital? Ato na sa ospital? Yes, gidala na sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Ining persona sa lalaki no nga naglumpat Action Mar diri sa sulod man sang mall Action Mar. Sige.
Ako sa mga pinakawala diri nga update, report, flash report, gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Wala lang anagin palayagan ni Akson John Diaz ang lansang sining mall ni kay nagpangabay ang management or tagdumalahan nga hindi lang anay paglawagon, hindi lang paglawagon ang lansang mall. Basta mo nang gin-report naton mga ka-aksyon, ginapatihan nga suicide incident na naman natabo sa isa ka mall dire sa mga syudad sa Bacolod. Tingawaan nga makuha ni Akson John Diaz ang sitwasyon sang sining ginapatihan, ginreport nga nagalumpat halin sa ika-apat nga panalgan. Lantawan nyo ba lang ika-apat, apat nga panalgan lang nga tason? Ting pagbalubanta maka-aksyon kada panalgan is 15 feet ang katason. Mag-apat, matupa siya sa 60 feet maka-aksyon. Kagagin napili gid sa sining lumumpat ni ang area nga paglumpat niya maka-aksyon ang tupan niya ang salugid semento sa ground floor mga ka-aksyon. Hindi man pwedeng hindi yan ipagimuon kun hindi suicide case gid man. Kaya inimbestigahan para man sa ato sa kapulisan. Prote kon butang tabi suicide gid man, hindi man pwedeng way ni sa problema, sigurado 100%. May ginaangkon yan nga problema mga ka-aksyon. Standby ka mo ha. Dali lamang sa Action Radio Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balikan nato ng ato sa mga balita nga natipor mga ka-aksyon sa bahin sa nga balita lokal. Importante gid ni mga ka-aksyon ang ining serye kon sunod-sunod nga kaso sang pagpatay sa Bacolod riding in tandem. Sakit pamatian ko na muna permeng batian tanino, lupok. Pagkaaga batian na lang may tawo nga patay, sinulod si isa nga puluyan. Bawa amo ng pamangkot sang kalabanan ng kapulisan din na ara may pulis nga ato sa sudad. Mga opisyal sang sudad naton, ara pabala kamo, ara Ano subong nga katabo sa Bacolod City? Adamo sa nga siling ni Akson Marlon, pawala porsyon na lang ni non-stop nga krimen sa pagpatay. Ga-stop man puruti inuras ka inadlaw. Balik gid, katabo gid. Ang pamangkod na rin maka-Akson, ano gid ba lang kamaturan sa likod sa literan? May plano, may disenyo. Apon gintandog bang sa saling nga panatuntunan ang serye sa mga krimen nga pagpatay dis Bacolod. Bao pila ka oras ang naglipas mga ka-aksyon na last 10 ang takna kagabi na naman another shooting na naman. Ang kapulisan opisyal natos Bacolod di labi ng alkalde, ang chairman sang Committee on Peace and Order, may Committee on Peace and Order ang sangguni ang panungsod mo, ang SP naton, may Committee on Police Matters man, nami manipamatian. Masamay nga unod sa balita mga ka-aksyon sa radyo, telebisyon kag periodiko. Shooting incident, another shooting incident. Kagabi 55 anyos nga lalaki naman. Ara ang naging sunod sa isa nga puloyan maka-aksyon sunod sa isa nga balay. Sinulod pa sa tatlo ka mga lalaki nga may dala nga pusil, tinero patay ho. Ano ini? Alos hindi na maisipan ang mga kaangay sa nga krimen maka-aksyon. Kung balikan ta rin ato sa nga listahan di ho, maubos lang ako sa minutos ako sa nga programa daw. Hindi pa matapos, hindi pa maubos-ubos ang paglawag ko sa saring biktima sa mga riding in tandem nga ang kalaban ng mga kaso sirit nagtululog, wagid sang kasolbaran. Ang BCPO tadi, Bacolod City Police Office, may direktor ba de, may hipe pa, ara may nagapamuno pa kung why na. Ara galing kay daw kung sa mga binugoy mga istorya maka-aksyon daw pawala effect na lang kakatabo sa mong sa aton sa nga syudad. Ang mga tao pamangkot kung anong ginahimo sa ato sa nga mga otoridad. Pamati lang nga pamati sang kakatabo nga pagpatay o kung base may rason sa likod silitaran. Di na pagulata nga magduda pa mga tao. O kung ba'y
Ay oo. Ang chairman sang Committee on Peace and Order sa sangguni ang palungsod sa Bacolod, sinuhaw. Sang una, may ara sang kaso nga pagpatay, 1, 2 or 3. Daw kadasig ba ito nga mapatawag sang meeting? Pero subong daw tinabungos ng kanamoon sa mga krimen nga pagpatay ho. Naghalalak mo da pawala. Di man kinanglan nga tudluan ka mo da. Kaya kapano naman kamo sa inyo sa nga obligasyon na ginpili kamo sang pumuluyo sang sunad sang Bacolod. Why ginagsunod ko nagtubsok sa kukuti nyo da? Ay patawag bing BCPO Director be? Sugod sang pagpungko sang sing BCPO Director bilang sugod sa pagpungko niya bilang pamuno sang kapulisan sa Bacolod. Daw ay gibati ano? Bati ka mo ay. Kabati man pero ti kaisa lang guro to. Sa una paggasugod niya. Ipabati ko pang yan sa nga statement ha. Sa pagpungko niya nga isa sa tutukan niyang pagresolbar sa mga riding in tandem. Krimen nga ginahimo sang riding in tandem. Hindi ko na pagpabati Amo ni Guro ang kakatabo mga aksyon sa mga police station naton. Sa hepe sa ato sa nga police station, nga daw nadulaan man sang gana, sa hala ka seryoso kag tutok sa mga kaso pagpatay para maresolbar. Ay ang ginatawag nga may amay do ay magkita ay manggani sang imik. Way man nagapabalos publiko kung anong ginahimo sang ato sa kapulisan para mga punggan ini mga kakatabo nga krimen. Ay mga tao subong kaduda na ay iban mayara gani isang ideya kung ano ang sa likod sa literan alas gihan nyo na. Siya magabot ang tion blang ang taran-taran nga mga biktima sang krimen nga pagpatay niya sa subong way gapon mangko ng hostisya. Siya magbalangon. Ay sakit ng pamilya to day. Basi magbalangon dali ka maghutik sa inyo sang palamangkutanon blaw. Nga huy. Imana niyong yung sinobligasyon. Lagi ho ka mo para mahatagan hustisya ang mga kaso. Kasi mo na matawo sa ulihi? Una sa balita, una sa aksyon. May tricycle driver dumdum kamoto gentero patay sang unidentified assailants sa mga gunmen. Sakay sa motorsiklo sa Dalan Circumferential Barangay Pahanukoy, January 6, 2021. Sang nagligad lamang Sabado mga kaaksyon, Pebrero 20, babaye 29 anyos gintiro man patay. Samtang sakay sa tricycle dara sa Guasang Ayala Mall, February 16. Ginapatihan drug personality, gintiro, patay. Upo di sa nga live-in partner. Sabayin sang Barangay 2, Bacolod City. Ano pagid? Hindi na pagpadugaya pag ubuso di. Kinaubos ang ato sa ring oras daw. Una sa balita, una sa aksyon. Dito sa lihis, ato nagapahulam kwartabla to. Di ba tiniro man to? Anay agent sa NBI, tiniro man sa Barangay 32. Atong gintero spread ko, tinero man to. Ayo, sa ilo to si iban nga balita. Isyo angot sa polusyon nga gintuga sang bioethanol nga planta sa San Carlos. Ang tagdumalahan sang planta ay pagani makaresolbar sa problema. Dasig pa sa kilat mo. Daw dasig pa sa kilat. Nga nag-ayo sa alkalde sa San Carlos nga sugtan aliwat nga pag-operar sa planta. Sos makagalaba maniman nga sahi sa senaryo man. Ining planta ni operasyon nagsugod ni 2008. Bot sa ringon sobra na sa isa kadekada ang operasyon siri. Pero ang gintuga nga halit sa tubig sa mga may bayon dira sa may San Carlos City hindi nahamak. Otro man ang ahensya sang gobyerno nga concern sa nga problema ho kag naga-aprobar sa mga permits antes mag-operar ining planta ni ay hindi man maghulag kundi lokban ang isyu. Ang balita mga kaaksyon nga sa nagligad nga Biyernes, Pebrero 19, si Mayor Renato Agustino nagmando nga ipuntat anay ang operasyon sang planta bangod sa hindi na maagwanta. Nag-impons tubig sang baybay ang waste water. Kinapagwa bla na waste water
pamati kadamo kuno sa mga environmental violations. Ang mga isda kon parilon ni sa mga tao nga makahambal be. Kasi magrinungkadol sa pagreklamo ni mga isda ni. Bangod ano balang wastewater na ginapagwa sa isak plantahaw. Sobra pa ni sa hilo. Hindi lamang makapatay sa isda kundi maka-apekto makapatay man sa ibang nga bagay nga kabuhi. Sa kalalauran makaakson idalom sa baybay. Arang mangroves, arang coral reef. Bao, solbaran yun ang problema. Kay kung magsigi-sigi ang polusyon nga ginatuga, ang tupan sang sading planta makaaksyon, may pandam na baya si Mayor Gustilo. Sila nga ba si mag-issue ko sang cease and desist order bla? Kaya silingon si Raklos, untat gini, ang tubod sang ganansya. Untat gini, ang ginaprodukto nga bioethanol sa ring planta niyo. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sabahin naman sang balita sa Bacolod City Hall, SK Chairman sa Bacolod ay kalakip sa isa kagatos kadelegado sa Southeast Asia na nagpasakop sa Good Governance Workshop. Kanang workshop niya makaksyon kung nagapamati lang ang delegado, kung nagapamati lang gina-imbitar ining workshop ni, dako gining mabulig sa dugang nga hibalo sang isa ka tawo o galing kadamo kita sa mga gintambungan nga mga workshop lang ni. Ang kalabanan nga nagatambong way tanag pamati. Ang purpose lang para makasulat sa attendance kaya pabalo nga nakatambong siya kuno sa workshop. Una sa balita, una sa aksyon. Amo man na sa iban nga meeting sa mga opisyal sa gobyerno, iban gani ya, way gid ya, way ga pamati way halak balik-balik sa comfort room sa CR, ang iban halak balik-balik sa guwa kay manigarilyo. Pagbalik mga ka-aksyon, nagistoryanay sila sa sulod, way nga mapamati sa resource speaker. Muna ang usos Boundaries Pilipinas Samtang sa balita naman nasyonal, ang klase sa mga eskwelahan, san ogid bala ibalik? San ogid tugutan Kung si Presidente Duterte nagsiling nga kung siyang pasugtan, hindi anay pagtugutan ang pagbalik sang klase, ginatawag nga face-to-face, hasta sa bulan sang Agosto, kagapating ato sa nga Pangulo, delikado gyapon sa ikayong lawas sa mga estudyante Nagbasi, dumamo na naman ang kaso sang COVID-19. Ang balita makakson, subong ang League of Provinces of the Philippines. Kaya man ang grupo sa mga gobernador sa Pilipinas, pinabalang probinsya sa Pilipinas, mga 81 kung di ka magsala, no? Sabot sa lingon, 81 man ka mga gobernador. Nag-question sila na kung pwede mapatuman ang face-to-face nga klase, hindi sa elementarya, hindi man sa high school, kundi sa kolehiyo o kon universidad. Una sa balita, una sa aksyon. Bisan pa nga mayara sang COVID-19 pandemic, bisan pa nga atrasado ang pagsulod sang ginatawag roll-out sa vaccination program sa ato sa gobyerno. Ang siling ni LPP President Marinduque Governor Presbytero Velasco Jr., delikado gihapon sa mga kabataan ng COVID-19 pero sa mga higher education institution, siguro hambalya pwede na. May mga buot na no? Ang mga nag-eskwela sa universidad, kag kolehiyo, magluwas lamang sa mga salawayon May mga edad na. Kabalo na kung anong paghalong. Ang reaksyon diri sa NIATF kag mismo ni Presidente Duterte ato sa nga bantayan bala pasugtan ini o kon hindi. Sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibas sa nga balita sa bayan sa nasyonal antes na balikan ng ato sa nga patrol? Ari mo no, kon ko gini, politika sa Pilipinas. Sin-o-ayhan ang mapilian. Sin-o ba lang magakandidato kon kandidata bilang presidente o kon vice-presidente sa Pilipinas sa 2022 nga piniliay? Ang ngalan nga matunog subong Sara Duterte, Leni Robredo, Isko Moreno, Bongbong Marcos, kag Manny Pacquiao. Nagapanguna sa listahan ini mga ngalan mga kaaksyon. Sabong ang balita si Manny Pacquiao. Nagsiling mga kaaksyon nga iyan na lamang ginatugyan sa Ginoo, sa Diyos o kon sa mahal nga mga kaako. Ang desisyon o kon posibilidad nga pagpapili niya, presidente. Anong bot silingon siri? Si Manny, mga moyo, mga ngayo sang panugyan sa Ginoo, o kon mangayo siya sang sinyalis sa Ginoo,
Agod amo ning himuon niya basihan kung dayonon o kung hindi ang pagpapili. Ti nangin relihiyoso ni si Manny Pacquiao mo. Kay kung sang una, pagbugtaw niya, manok kay nagbulang ginahimas niya. Pero sa mong pagbugtaw niya, Biblia ang ginauyatan niya. Madamo sa mga ekspertos politika ang nagasiling nga duha na magpapilian nga posisyon ni Manny. Sa 2022, di naman sa pwede magbalik papili senador kay tapos na ring 3 katermino niya pag-abot sa 2022 nga eleksyon. Ang posisyon na rin makakson wise ang iban kundi presidente o kon vice-presidente. Kung hindi presidente kag hindi man vice-presidente, pwede man sa magkongresista ngayon man sa bla. Pero sa tindog subong ni Manny Pacquiao kung gastuhan ay kwartang hambalan, hindi na matupungan guro pero hindi malabawan. Malabawan sa guro pero iban guro kuripot magasto. Manny Pacquiao ya kapag nagtag sa klibo yahon isyuhan pas gani. Simple ba lang sabat ya? Inang kwarta kita nyo ako niya kwarta, hindi niya kinawatan. Kagara na kita nyo ya nga ginahatag Gustavo. Ote, ang nag-issue siya to, may post man to. Gastuhan ay seleksyon te. Kamalingking o konsiso luna kay Manny Pacquiao. Bangod nga man, may ginapaabot pa sa hambang kon boksingo. Rinongkadol man kag daw halos magkaladasma mo. Ang mga boksidor nga luyag mag-enkwentro kay Manny Pacquiao. Kaya nga man, kung bisan hindi sikat nga lan mo, nga boksidor sa kalibutan, kung mag-enkwentro ka kay Manny Pacquiao, bisan pierde ka ni Manny Pacquiao, ay, dako tanang imo sining kwaon nga kwarta. Si Manny Pacquiao man, daog kung pierde. Kasi kung mag-bilyon ka pesos pa ni gani, ang yasining ang kunonso ni. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Palikanta nga ito sa ringa patrol, ang report ni Action na John Diaz sa ringa mga tarion. Action John. Okay, plastar pa si Action na John Diaz. Ibalaon taman do kay Dugaya, base kon ma-check na ang kahimtangan, may flash report naman Action Nelmar. Sunod-sunod nga flash report dari sa ato sa ring palatuntunan. Action John, please come in. Aksyon na Marlon isa ka drug den ang ginsulod sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa nga mga tanion sa area diri sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport Sarad sang Bacolod. May mga drug recoveries na ni do mga 5 na naman yung nadakpan nila ho. Wow. Kagapon 8, 27 subong 5 aksyon na. Barangay 27 to kahapon no. Oo, 27 gapon Singkang subong. Ang isa nga gawat to sang envelope module ba to? Module to dalay. Dara ya. Ito na Agent Bamboo ang team leader sang PDEA. Sir, may hapon, luhat congratulations. For 2 days may illegal drug operation ng PDEA, sir. Thank you sir. Oo, nakaluyan ta nga nakapatigayan liwat sang isa ka bypass operation kag naka-dismantle naman ta sang isa ka drug din. Okay, sir, considering nga 5 sila but siningon, 5 gini sila nadakpan on the act, ma'am. Bali ang duwa sini amuning gamintin which is ang mag-asawa kag ang 3 sini amuning gagamit during pagsulod naton. That time sa Yes, sir. bypass operation. So most probably ang naga-maintain sa drug den sila ang subject. Yes sir, oo. Aning si Mary Joy Glaraga kag si Winnie Pabuaya. Mag-asawa. Oo. Okay, ang the rest, sir, taga-dari laman sila or pangayon iba? Ang taga-dari laman ni sila pero timing gid nga ang silang ara sa sulod nga nagasuyop gid nga nadakpan ta. Kaga may ara ta nagkala wala ta na identify damo nagdinalagan na layo gali ni tapos nakalumpat sila dito kuno sa may pader nga iya sang Gaisano nga may hawanan pa na da. So hindi ta na gid makita wala ta gid trace kay medyo layo gid amon nadlagan. Okay. Sir, may mga drug and mga non-drug recoveries kamo subong hapon? Yes sir, oo. May ara ta mga improvised shooter, mga lighter nga ginagamit kag may drugs man ta nga nakuha. Ang subject sang sale kag may mga possession. More or less, ano ni kadamo ang drugs, sir? Pila ning mga biliya man?
Subong ginabrubanta lang ning namon nga 10 grams kaga may balor siguro mga 45,000. Okay. Sir, sila, ano ni kategory nila? Bali ang aton subject, so masulod ni sa drug den maintainer kag isa ka pusher tungod sa iya kita ni nakabakal kagang iba ni among mga visiting drug den, which is ang mga nag-plaster diri during sa operation. Okay. Subot sila nga, sir, mga kabig sa itong street level individual, no? Street level ni siya, pero sa amon nga sa PDEA nga parameter, matawag ni siya namon nga high impact operation tungod nga na-dismantle namon ang isa ka drug den. Okay. Sir, sila diri dugay man monitoring sila ni antes pa man na dakpan o na kin-operate karon nga adlaw? Mga almost 2 weeks na ni namon nga gina-surveillance diri, which is may mga footage man ta nga nakuha during sa surveillance. So, amo na nag-decide kita nga mag-conduct sa operation. Mo, sir, no, last time 27 drug den, diri drug den pa. Pero expectedly, ang PDEA may ari pa ni mga future mga operation. Yes, sir. Hindi wala kita gauntat sang aton nga mando sa atong presidente nga mag-war against drugs kita. John, Sir, congratulations. Yes, Oxomar? standby, balikan dar good way. The time is 5:20 p.m. Ang detalye sa nga bypass operation, thank you bago lamang kay Agent Bamboo, ang team leader sa nga Ara lang nakladakpan. TDSF. Ang lima no? Lima sila nadakpan, no? 5. Yes, sir, Nick. 5 Oxomar. Oo. Pagwa na diri. Taga-dara sa tanan? Ha? Taga-dara sa singkang o pangayaw? Diri sila halos tanan Oxomar. Mhm. Taga Neptune, Barangay Singkang Airport, diri mismo sa may sarad sang Bacolod. Standby dito dugay, may isa pa. May? Diri sa diri, solo butong ni. May isa pa ka? Balantayan sila. Oo. Sige. Dahil ganit ka mo subong. Nga? Dahil ganit lugar niyo subong. Singkang, Exact na location, yawan na. Exact na location. Purok Neptune. Neptune. Singkang Sunod- Airport, Sunodlon. Oo. Sunodlon. Sunodlon. Okay. Hindi na sila maging agaw kay pagwa na ni. Kaya pagwa na. Dito na lang sila yung agaw sa isa pa. May isa pa, may isa pa. May isa pa. Oo. Bantay lang iba na. Mati Oo. lang mo ta. Oh. Kaya sa yala to gani, nagsunod mo lang kamo to. Action mo, sige nga hapon. Okay. Action mo sa ito mag-action ng pinakalo detalye sining bypass operations sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, Sarad sang Bacolod. Flash report, gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Unas mo na sa action sa Bacolod Action Radio. Drug den mga ka-aksyon sa Barangay Singkang Airport, Purok Neptune, kahapon sa Barangay 27, drug den man. Boss sa lingon amon isang balay nga pwede ka na makabakal, pwede ka man dira makayup-yup sa illegal nga droga. Mayara pagid nga isa. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:26 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Buota na nga to sa nga first batch sa ato sa mga commercials. Basi magsunggod bla, lapaw na taho. Balik kita pagkatapos lamang sa ni. Diri kita na sa pag-acknowledge sa mga nagabonitor sa ato sa nga live stream ho. Salamat kid Raymond Legaspina Pinida. Good PM Action na Marlon. Pag-greet lang pamilya Marinay kag Legaspi. De la Cruz kag Pineda kag sa tanan-tanan ka pamati. More power. Manjo Arnejo mayong hapon, Pedrinya Ironman, Watsingid kami ka upod mga bata, JM, CJ, Popen, Ibolpen, Eboy, Playboy, Panot Tisoy, Charmel, Caramel, Dennis Richard Tibor Roma, Action Marlon, monitor sa may San Enrique, salamat. Kenneth Valencia, Idol Marlon, monitor lang ko, salamat gid. Si MJS Candido Gildore, Mahal Amalaklon, ang kabuhi sang tawo tuman kadali lang magpatay. Jerel Marande Gadudo, good afternoon. Jerry Asiro Jr., Action Mar, good PM, salamat. Pedrinya Ironman, Action Marlon daw wala na ang to serve and to protect. Dalagi na. Daw serve na lang ang bilin. Why na protect? Pamatay na lang nga pamatay adlaw-adlaw. Oh. Raymond Legaspina Pinida, gani daw wala nang pamatay. Okay.
Presidente din kadagkuno. Tomas Brunyola, agsumar para sa mga nag-angkasaray sa motor, magsulod sa syudad sa bawal magsuksok sa helmet kung hindi pag ipatupad padayon ang riding in tandem dari sa Bacolod. Raymond Ligaspina Pineda, good pa magsuma, korek gida. Fermina Hinada, namunong hambalya. Philip Alusagay, mayong hapon na may gumar, kabalo naman ng mga tao, guro kung sino ang nagapangtiroda, hehehe. Nagkakadto kami ito bala, Sir Philip, sa Ubong Cave, no? Sang last Sunday, bakit tahom galito, no? Si Tuawin guro to nakita ko ay, no? Ano to? Dito sa Ubong Cave, no? Salamat Philip Alusagay. Raymond Legaspina Pineda, Fermina Hinada, okay. Lourdes Tampasin Bronzal. Marlon watching live sa FB, friend ko from New York, nag-message Bacolod is not safe anymore. Why her brother cellphone snatched by a riding in tandem nan. Sinihugid daw ang mga kakatabos Bacolod at galaptan na mga ka-aksyon sa ibang nga kapromisahan na syudad. Pedrinia Ayorman, basi hulaton pa nila magbangon ang ginpamatay kag sila naman ang pagtirohon. Okay. Bea Jonathan, si kapuding Bea Jonathan, the best pudding in town. Halin kay Bea Jonathan. Humalumina, good afternoon. Fermina Hinada, si Presidente na bangita mo, magpahimunong okay. Pedrina Ayorman, nagsumaron, bisan ara ka pa sulod sa balay, gani kag nakapandira ka na, ginasulod ka man, giapon kag paniruhon, ti ano na lang ang mahambal sa kapulisan man, muna gani pa mang ginay. Okay man, okay. Joval Trinidad, watching Transistor Radio Monitor sa Kabangkala City, God bless. Number 1 AM radio station, ARB, greetings to all the viewers, listeners. Si Bea Jonathan, Sir Marlon, Tamyaw lang, Pamilya Marinay, kag Pineda, kag sa lola ni Raymond Pineda, kag Erlinda, mama niya, Ramona, dara sa may Lacarluta. Raymar Beranyo Lingoste, watching live sa Hagimit, Lacarluta City. Araman si Ridge Pancho, Dipolog City. Sherilyn Oro Javier. Always monitor lang kami dari sa may sitio Santo Niño, Barangay 2. Araman si Titing Angels, good day, Max Marlon, good day. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon, Max Marlon. Pedrinia Ayorman, Sumarlon pa matigid ang Amon Iloy, Mama Judith. Philip Alonsagay, ara ang tag-iya, may gumar, naga-monitor gid. Ang tag-iya, okay, Philip Alonsagay, ga-monitor gid. The best. Nagsunod kami sa Ubong Cave, sa dry lang. No? Sa dry po sa lingkuan lang, so namon ang lapak ka namon is balas lang bla. Nalagas lamon ng tiyempo to. Kami magkakanto sa wet cave. Putong tahom, no? The best. No, salamat kid kay Philip Alosagay. Si Lynn Oro Javier, tapat tayo ako sa nga chick boy nga hinablosa. Si Earl James Oro Laylay Kuno. Okay. Hey, Valmy Graciano, okay, Raymond Ligaspina Pinida, Aksumar, pwede na ka-aksyon. No? Mars, shout out sir kay Rodel Gamboa. Okay, thank you. Iban balikan taraman to kaduay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us
number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton Action Reports Afternoon Edition. Pabalik sa Action Reports Afternoon Edition. Oy, sa mga ka-aksyon naton ha, basi malipat kamo sang MyTC, alkaline nga vitamin C, ginaedukar, ginabalance, kaya ginapabakaw ng atos nga immune system. MyTC, nagatap na inis ang taran-taran nga mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kay iban pa nga mga balatian. Ang pares permis ang MyTC, Santon Plus Herbal Capsule. Puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapagkupos ni sa mga nagahubag nga parte sa atos nga lawas. Santon Plus Herbal Capsule na pamatudan sa mga scientifico mga kabulig ini sa pagkupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kabadamo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatapna sa madamo nga balatian, garantisado kag may alibyo. Sa mga mahilig naman pangaper, kanami ang feelings kag kanilag sa ganyan sa kata sa sangkape kung nag-istorya kasi mo sa nagabarkada, mas nagarami pagid. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:35 na Action Radio Philippine Standard Time. Ay ginatamyaw talang gali happy birthday. No, birthday subong ni Ma'am Eleanor Focoda, no, ang sister ni Philip Alonsagay, no, ginaganita lang happy birthday. Naga-online man si Ma'am Eleanor Focoda. Ara siya naga-online, arigato. O hambal ni Philip Alonsagay. Salamat gid. Sige, kay Sir Philip Alonsagay. Taom-tahom to yung katuan namon dito sa Ubong Cave mga ka-aksyon. Sige. Thank you. Kabalon tara mga ka-aksyon, ditali sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Oy, may Bacolod nun na rin mga ka-aksyon. SK Chairman, lakip siya sa mga delegado sang Southeast Asia. Nagpasakop sa Good Governance Workshop. Action Radio City Hall Report. Action Day, mga hapon please kabin. Action Mart, duha ka mga young leaders diri sa may Negros Occidental ang nagpasakop sa Young Southeast Asian Leaders Initiative Regional Workshop on Good Governance and Civil Society. Ang naging conduct in Action Mart supposedly dito sa may Kuala Lumpur, Malaysia. Pero bangod sa COVID-19 pandemic, wala na dayon ining workshop dito sa Malaysia kundi virtually, no, ini siya conduct Action Mar. Ang duha ka mga nagrense nga mga young leaders amo ni si SK Chair sa Barangay Villamonte, Shane Solidum. Alang isa Action Mar si Vice Mayor sa syudad sang Himamaylan si Vice Mayor Justin Gatuslao. So ini sila nga duha ang nalakip sa 100 ka mga delegates all over Southeast Asia ang nag-participate sining good governance workshop kag civil society. Ginpahayag din ni Solidum nga masobra 700 ka mga young leaders sa bugos nga Southeast Asia ang nag-apply, pero 100 gid lamang Action Mar ang ila sining ginkuha. Ini siyang aktibidad ang gin-organize sang US Embassy dito sa may Kuala Lumpur, Malaysia. Ginpahayag ni Solidum nga lakip sa ila sining gintalakay mo ang maayong nga panggobyerno, civic engagement, kagay sa mga open data tools, activism, public policy, transparency,
pag-apply procurement process sa gobyerno aksyon Mar. Bangod sini gintahag ni Solidom nga madamoy ni siyang natun-an sa sining workshop kag may pila na siya ka mga proposal action Mar kay punong barangay Romel Flores partikular na ang pag-introduce ng good governance kag digital tools para sa mas maayo pagid kag epektibo ang pagpalakad sa bahina sang barangay Villamonte. Personal action Mar nga nag-apply ining duwa ka mga negrense no kag sa tuyo nga mas ma-improve pagid ang ila sining skills sa panggobyerno. Haring tingog ni SK Chair sa Solidom sang barangay Villamonte. Dito ko na-inspire na mag-create sa standing committee sa barangay na information and communication technology and data innovation. And since then, damo, nagit kami ding panghikot na inag-implement mga magbukas na bilang bago naman yung barangay since renovate. So, damo, na kami ni-cap discussion on things na kinanglan i-integrate, i-marry, tabala ang good governance and digital tools. Kita ko dako, gid ang ma-upgrade sa aton, mas efficient ang data, mas open sa iban. Kasi mas ma-upgrade na gid yung next level ng balahaw. So, amo na siya ng very good man, kasi Cap ka very supportive man. Pagka-propose ko, yung pasudlan niya na yung budget, ang amon committee, and then approve na yun ng mga plans, tapos rolling na sa tubo. So, amo na siya, very helpful gid na naka-attend man. So, nag-apply kami. Bali, tanan nga apply, so 100 kami across ASEAN ang nakasulod. Actually, Mar, nabatian na si Solidom, mga SK Chairs ng barangay Villamonte. Actually, ang nga workshop, ang nagapadayon pa din siya, actually, Mar, kay pila ini siya kaadlaw, nga ginakandak, pero wala sang face-to-face, kundi virtual lang. Ang nga good governance workshop. Kaya supposedly, October 2020, makadto ini sa Malaysia, o galing, bangod sa COVID-19 pandemic, ini siya ang napospone, kagin paisol. Subo nga 2021, wala man sila nagdayon, lupad sa Malaysia, bangod man sining bago, nga COVID-19 strain o kon variant action Mar. Update ka ba itagikan sa Bacolod City Hall ang action niyo? Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Action Dale, balita halin sa Bacolod City Hall. Hoy sa mga high blood, sa mga Okay, dugang sa nga mga mensahe yung padala diri sa ato sa nga live stream. Para nga ba ubos-ubos na rin mga ka-action. Si Raymond Legaspina Pineda, taga diin kagani Action Mar, taga Bacolod City ko, taga Barangay Tangob. Tumandok sang Barangay Tangob. Okay. Edalyn Bri, mayong hapon Action Mar, loon ginatamyaw ko akong tatay Dan Dilar, sang hagsako sa rin nga mama Edith Dilar. Watching always, dari sa may Ponta Taytay, Edalyn Dilar sang Ponta Taytay. Rochelle Torbila, good PM. Steve Flor, sagi sila pamatay sang tao, da sa Bacolod pag-abot sang paghukom sang Ginoo, bayaran man nila, correct. Suzette Alunan, watching from Hong Kong, mayong hapon, thank you. Rocky Malinaw, watching from Barangay Files. Pedrinya Ironman, patamyaw ko lang pamilya ko, Alexis, Bukay, Upaw, Maymay, Laway, masing palahubog kag utong ni Ika. Obaw. April. April. Okay. Op. Talag. Di na mag-down. Si April Joy Del Oeste. Hindi na ma-down. Sige. Iban balikan ta naman ito kay Arisa.
Please help po, shout out, Sineco Live Wire diri sa may Floresville Highway. Gas park na lambot sang dagko nga salakyan sa highway. Oy, pabalaan nyo lang inyo sa ring barangay official April Joy para nga mabuligan ka, matawgan niyo sa Sineco, delikado na. Jovin Oro, may nga po na sumarlon, ari kami di gas station sa Mansilingana. Jovin Oro, kag Lowe Lumbres, salamat kayo. Salamat. Melchor Baro Carumbinas, Gupiam sa Marlon, monitor ko tadi barangay 1 Hinubaan, King Rumbinas. Ara kami da to Melchor nagligad, no? Katahom da sang inyo sa ding sang inyo sa ding KKB nang ape kami da nagligad, no? Sunday morning, dara sa Banwa sa Hinubaan, no? Nakapangapi kami dara, nagpamatsoy pa kami, no? With Mayor Estrao, nagligad nga Domingo ra kami da to Melchor ba, way kita ay na ba? Daso na, no? Si Melchor Baroka Rumbinas, ang barangay 1 Hinubaan. Thank you, Gil. Thank you. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Life extension of itong isa ka lalaki, isa ka napulo ka tuig nga bata nga lalaki Action Mar nga residente sa Barangay Granada, siyudad sang Bacolod, ining nalumos dira sa area sang Ginsangan River, Purok Kabukiran, Barangay Estefania, sa may siyudadan mismo sang Bacolod Action Marlon. So diri Police Major Junray Batadlan, ang station commander sang police station number 4, nga ining biktima upod ang anom kay banpa nga mga kaupdanan ni Abe, mga minor de edad man kag mga pakaisay Action Mar, naglakat ni sila sa may suba agod nga maglangoy kon tani. O galing mga atak na alas 3:30 sang hapon, ang biktima nagkakadobla sa madalom nga bahin sang suba. Most inisyal kay nagtingalang iya nga maupod nga wala na nakabutwa Action Mar nga pulo ka tuig nga bata nga lalaki. Ginapapangita, ginusoy nila linlas 3:30 sa ngapon, tob-tob na mag-alas 7:20 sang gabi, dito kag ila nakitaan sa isa ka madalom nga porsyon, ining lawas sang napuro ka tayo bata nga lalaki Action Mar, kag wala na sang kabuhi. Patay ginining minor de edad, kag ginapatid of course, pagkalumos, no? Wala man sa ibang foul play, nga nakitaan ang aton nga mga kapulisan, may angot sining natabo nga pagkalumos, sining minor de edad Action Marlon. Igindala na sa may punerarya ang iniiyabang kay action niya nag-rescue sinidri ang Mountain Tiger Rescue Group, no? Upod sang Bacolod City Disaster Reduction Management Office
nga nagkadto mismo sa may area. Upod man of course ang ika-user team sa nga DRRMO Action Mar. Alright, karon nga matanion wala pagid sang update na mga informasyon na nagasulod gikan sa isa ka concerned citizen na pila naton kaway ka mga kaaksyon may angot sa pinakauling medical bulletin sa itong lalaki bilangan naglumpat gikan sa 4th floor sang isa ka mall action madri sa area sa barangay 8 surad sang Bacolod o galing kiti wala pagid sang konfirmasyon gikan sa hepe sa police station number 2 nga si Pulis ng Joven Mogato in terms of the medical bulletin pila ka ulingan investigasyon sa mga kapulisan may angot sinidri. So for action na mo adto kay base may update kita may isa ka may bas operation kita nga ginarespondehan sinigidamang nga mga tinion. Balita gikan sa Bato taglibot sa Bacolod Action Jandia sa sulod na sa action sa Bacolod Action Radyo. Salamat Akson na dyan. Standby lang kamo karon sa Akson na firing line. Ang usaning medical sitwasyon sang ining lalaki nga naglumpat sa isa ka mall na rin sa Bacolod halin sa ikapat ka madalgan. Nagtupa sa ground floor sus sa tile sa simentado ang gintupan niya mga Akson. Kag ibalauntay kung base nanogid ang sa likod sining nanong rason kung naahin mo yan yung mga Akson kag mayara sa sangkaupdanan sa paglagaw niya sa sining mall kabase kung mayara sa gin istoryabla antes sa ginimo yung paglumpat mga Akson. Sige, 555 Action Radio Philippine Standard Time para 5:55 na. Ari ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig lim Nagabalik na naman boss. Oy, paapas ka mensahe ni Pedrinia Ironman. Aso marlong yung pati man kami migo kukokoy sa sa Zone 6 sa Barangay Handumanan. Action reports after edition. Magabalik na naman boss. Magasunod na action balita evening edition. Ibang nga balita way tamalabutan. Tutok sa action firing line. With action Brian Mordan las 7 top 9 sang gabi. Ibati ay kita karon sa Action Night Patrol, okay? Las 9:30, top 11 karon sa gabi. Ako naman, Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action